Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, government spending importante para sa economic recovery. Mga ginikanan, ginapangabay nga pabakunahan ng ilang kabataan kontra tipdas kag polio. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte nagapabilin ang kumpiyansa kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Implementasyon sang pagpanubo sa edad nga makagwa igarekomendar sang DOH nga ipaiway. Sa balita international, New Zealand liwat naka-record sa COVID-19 case makaligad ang duha ka bulan. Sa balita sa sports, Mayweather versus Paul exhibition match, mangin one-sided lang suno kay UFC President White. Balita entertainment, fans ng Korean girl group nga 21 na-excite sa liwat nga pag-upod nila. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan mga tips para mangin maayo nga roommate kung nagadorm. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Enero 25, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sa Northern Luzon. Kagang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa Northern Luzon. Ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Island. Mangin magalungon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silangan. Ang magaluntad sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands kang baybayon. Mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang temperatura mabatyagan sa 23.7 degrees Celsius, tubtub ini sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak las 5.25 kay nasang aga, magatunod naman las 5.52 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Alright! Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. Sa liwat, happy Monday, everyone. Sa nag-aupod sa aton subong aga, good morning. Alex Monteza, Bia Jonathan, good morning. Paring Bia, ang order namon nga insaymada kag pudding. Karon na, alas 3 ng hapon na. Oy. Si malipat siya. Saan doon na para ba yan Order na makuha? ni SM sa iya. Pudding kag. Kag insaymada. Okay. Yes. Very good, very good. Very good. Kay Sir Michael June P. Season, good morning. Greet ko lang. Belated happy birthday kay kumpare niya, Kapitan Roderick Lindog sang Philippine Airlines. Keep safe sa tanan niya Energy Funds Club from Chatu Ilis, Parañaque. Thank you and God bless. Okay, you're welcome. God bless man, Maninoy. Maninoy ko siya mang tawag ko ni Ihada. Si Michael? Oo. Kaya Terry Simpronyong, good morning. Jean Oisiser, good morning, ma'am. Sa atanan ko ng taga Energy Fans Club. Rara, good morning. Asia Kim Eriman, good morning. Dra sa may Mursha. Myla Dikito, kaya Ate Jean Carondoy. Amo niya yung ngalan sa Facebook Action Boy. Si Ate Jen. Kaya Alex Monteza. Ay, yala, nadula. Wait. Okay. Good morning. Sa, ano ni, SN2. Jonard Ostonal sa Philippine Coast Guard. PCG Bacolod. Tatay Fred Madred. Monitor upod sa Gabunan mga abyan. Ay, masuang Gabunan. Dokano ito mamala ko sa ligad. Supog. Muna siya. Kay Raiden Velasco, good morning. From Milko Malcolm. Okay. Kay My Rose Gumban, good morning man.
Rolly Yola Ordonio, good morning. Dina Malabago, kay Tito Edwin Pantaras, Action Boy. Tito ni Action Eden, good morning dra sa imo. Congrats, Action Boy. Kag syempre, kay Action Eden man. Correct. Oo. Yes. Kay Attorney Rex Celis, good morning dira sa imo, attorney. Taga-bago ni sa Sona, do sa Manila, na ni sa Subong Katiner. Attorney Rex Celis. Action Boy, birthday, gali subong sa pinakabaskugan yung attorney sa Negros Occidental. Gali subong? Kag amat-amat na nga ginasakop niya Oriental. Ang Oriental. Attorney Dag Pandan. Yes, happy birthday, Attorney Dag. Yes, happy birthday, Attorney Dag. Tiwag kita, Dag. Kasi may dulong, guro ka rin. Super nga may idulong. Charot. Pero happy birthday, Attorney. Enjoy your day. So, Yes. sa kadlawan, subong ni Attorney, feeling ko malabot niya na ning Oriental. Baskugan niya siya sa Negros. Negros Occidental. So, ang bakuligad, amat-amat palang Oriental. Subong malambot niya na gid ni. Perfect. Ma'am Vanessa Mayo, good morning man dira sa imo kag good afternoon dira sa Minnesota, USA, no? Sa kay Craig Gonzalo, greetings man sa imo. Kag kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Sa kay amigo nato Noel Amar dira sa Niagara Falls sa Canada, good morning. Sa kay Jeanette Delino, ari na sa subong sa kuan mo sa Negros Occidental District Jail, sa BJMP bala dito blas tabunan. Dito na sa na-assign. Sino? Oh, binas. Ara, gid na. Pila na ni Kadlo. Congratulations, Attorney. Wala ko na sako permi sa pusta. Oo, dapat Dapat ko magdaog pustaan niya ko. Oo. Kung magdaog bla? Kung magdaog, pero kung wala, yati Wala lang ko yung pusta eh. Sigurista. Kung magdaog pustaan. Bongga si Attorney. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga importante ang government spending para sa economic recovery kasunod sa epekto sa COVID-19 pandemic. Ginpangunahan ni Leonardia ang damlaglang pagsinapol sa City Development Council kag nagpalayag ng economic recovery ang dapat mag-umpisa sa government spending para makahimos ang trabaho kag para sa ekonomiya. Sunod sa alkalde, hindi magpauli ang Bacolod sa madalagko nga syudad kaangay isang yara sa Metro Manila. Para kay Leonardia, dapat maghandom nga kung ano ang makita sa madalagko nga syudad, dapat may araman sa syudad sa Bacolod. Dugang pa sang alkalde, prioridad sa karon ang pagbakal sa COVID-19 vaccine para sa economic recovery program sa gobyerno. Base sa report, kalakip ang Bacolod sa top 5 cities sa Pilipinas nga nakasecure sang bakuna gikan sa AstraZeneca. Positibo si Leonardia nga mabalik ang pagsanyog sa negosyo sa syudad sa tiyon nga matapos na ang pandemya. Nagapangabay si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang kabataan kontra measles, rubella kag polio. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Leonardia target sa measles, rubella vaccination ang mga siyam kabulan tubtob 5 ka tuig nga makabataan samtang polio vaccination ang para sa bag ubunag nga lapsag tubtob 5 ka tuig. Sunod sa alkalde, mangilibre ang ini nga pagpabakuna umpisa Pebrero 1 tubtob 28. Nanawagan si Leonardia sa mga ginikanan nga subong nga may pandemya, hindi na kuntani pagdugangan pa ang problema kag insigida nga pabakunahan ang ilang mga kabataan. Nagpangayo naman sa bulig sa gobyerno probinsyal ang banwa sang Don Salvador Benedicto angot sa bakuna para sa mapumuluyo sang banwa. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Don Salvador Benedicto, Mayor Marxlin de la Cruz, ginako sini nga wala sang budget ang banwa
para sa COVID-19 vaccine. Suno kay De La Cruz, pigado nga banwa ang Don Salvador Benedicto, gani hindi sarang sini nga magbakal sa kaugalingon nga bakuna. Suno pa kay De La Cruz, ang ila banwa hindi kaangay sa iban nga dalagko nga syudad nga maramo sang pondo para kuhaan sang ibakal sa bakuna. Duga pa ni De La Cruz, ang COVID-19 ang isa ni ka national concern, gani nagkadapat lamang nga ang gobyerno nasyonal maghatag sang libre nga bakuna. So yung compute namon sa banwa sang Don Salvador, daw kilanglanon namon mga 13 to 17 million pesos, more or less. No? Okay. So anyway, sa meeting yan namon, nagayo na lang kami kay Gob, nga ti Gob, hindi lang kami pagpabay. Sakupan lang kami sa Diprida, kay kami nga mga magagmay nga mga banwa, way kami isang ikasarang kay ti napakaon na ni namon sa mga tao namon na panggasto na namon sa nagligad. Luwas nga ti. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Marxlen De La Cruz ang Don Salvador Benedicto. Liwat gin klaro ni ABC President Lady Glas Gonzales nga voluntaryo kag hindi mandatory ang pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Gonzales nga hindi pagpiliton ang mga pumuluyo nga niluyag magpabakuna. Sunod pa kay Gonzales, prioridad sa gihapon nga pagabakunahan ng mga health frontline workers. Temporaryo man naging paiway sang syudad ang paghatag prioridad sa mga senior citizens sa bakuna. Bangod may mga bakuna, labi na ang AstraZeneca nga naghatag sa age bracket sa diin 18 tubtub 59 anyos lamang ang pwede bakunahan. Dugang pa ni Gonzales, tinguan Manila nga mapatuman ang herd immunity sa din hindi tanan kinahanglan nga bakunahan. Sa idalom sang herd immunity, tubtub 70% lamang sang populasyon sang isa ka lugar ang pagabakunahan. Given na ang barangay amo ang ato na grassroots level, so ti mo na siyang ma-implement o kung ang mangita naman sang willing na magpabakuna no sa COVID-19 vaccine. So first ang ato na ginaubra sa subong is ang take up pa lang naton with the punong barangays na during our meeting, ang final is the venue for the vaccination center, no? Mm-hmm. Kabahin sa pahayag ni ABC President Lady Glas Gonzales. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, duha ka mga private motor vehicle inspection centers ang ginatukod karon sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Ruben Tampos ang LTO Bacolod District Head nga ginapatuman na sa karon sa iban nga lugar ang pulisya nga dapat na salakyan ang ipa-check sa private motor vehicle inspection center antes nga i-rehistro sa LTO. Ang center ang dapat accredited sa Department of Transportation. Suno kay Tampos, antes ang second quarter karon nga tuig, ginapaabot nga magabukas na ang isa ka center nga ginatukod sa area sa Predco kag may ginatukod man sa syudad sang Cadiz kag Cabancalan apang wala pa nibaluan kung pila ang igabayad sa sining mga centers. Gipatag ni Tampos nga tuyo sini nga ma-check ang masalakyan. Kasunod nga nagapakita sa datos ng LTO nga kalabanan nga rason sa aksidente ang bangod sa mga dilapidated na nga masalakyan. Covered sa inspection antes maparehistro ang tanan nga size ng salakyan kaangay sa motorsiklo, tricycle, pribado nga masalakyan, heavy trucks kag iban pa. Balik na subong nga Lunes ang serbisyo sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod matapos ang isa ka semana nga disinfection. Ini ang ginkompirma ni NBI Bacolod Head Attorney Renmo Baldovino. Enero 18 sa temporaryo nga ginpasira ang among talatapan matapos magpositibo sa COVID-19 ang 7 ka mga personnel. Una nga nagpositibo ang isa ka job order worker, gani ginpaidalom sa RT-PCR test ang 31 pa ka mga personnel sa nga ginalakipan sang 22 ka mga JO workers kag siyam ka mga regular staffs. Abang nga nagnegatibo ang voluntaryo nga ginpa self-quarantine bilang precautionary measures. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Presidente Duterte nagapabilin ang kumpiyansa kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Samtang implementasyon sa pagpanubo sang edad nga mahimo makagwa, iga rekomendar sang DOH nga ipaiway anay. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't ask Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio. Okay, good morning dira sa kay Pinky Teruel. Happy morning kuno. Kag-greet ya ang teaching force sang V. Kauntoy Elementary School headed by Ma'am Alegria Portal. Ramona Villanueva. Good morning dira sa imo, Ramona. Sa kay Mierna David. Congratulations kuno, Action Boy and Action Eden. Monitor lang sa Barangay Patikoy, Hinigaran. Terry Simpronyong, Virgo, September. Good morning. Sa kay Pilton Lipura. Monitoring lang sa Pasay City. Hari na sila. Hari na siya. Ang nagakuan, ang nagnegosyo. Harap na siya, nagsulod na siya. Kay Susan Jaime Allen, dira sa may Houston, Texas. Good morning man sa imo. Of course, kay Juan Bol Gallo, kag Ma'am Alma Alvarez Gallo, dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning man. Action Boy, araman si Craig Gonzalo. Good morning. Si Rosalina Espadero, Action Boy, nabasa mo na nila. Good morning. Kay Sir Joval Trinidad, good morning man. Kay Pinky Teruel, good morning ma'am. Kindly greet ko no. Okay, diri ka nag-start gali kagina. Sige, Mirna David, okay, nabasa mo na. Okay. Si Migo naton Torco Jongko. Good morning, Torks. Ayun. Kag Action Boy, gina-greet ko lang gali, ng belated happy birthday si Tito Edelbert Casiple. Birthday niya kahapon. Kaya wala ko siya nag-greet. So, i-greet ko siya subong nga adlaw. Belated happy birthday! Perfect. Kung ihada, may ihada ko kapon nga nag-birthday man mo si Gia Marie Torres. Happy birthday, man Gia. kahapon si Gia, ng guro pilan sa man, 21. Tikon sa lalaki, dibutan. Naging kay babae siya. Tapos na siya, ya. Tapos na siya. Basta doon nag-21 na sa black kahapon mo, kung hindi ko malipat. Sa 21 years niya, nga pag-birthday, daw bisan sa ka-birthday, daw ay ko na iya kata attend. That's why nga, way mo ko kata gift, way ko attend mo. May kata gift. Pero gina-invite ya ka. Wala man. Wala. Iya sala. No? Inday Gia, hindi gid malipat sa imo nga maninoy Renats. Dapat ang ma-invite na ang mare, kumare. Correct. Kaya mali mo na sa bata, kisa. So, sala sa imo kumare.
Sige. Yes. Ara man si Alistair Baloco, Action Boy. Good morning ko no from Zurich, Switzerland. Switzerland. Wow, namin lang ang lugar, Action Boy, ang Zurich, Switzerland. Pwede pa ako kanto Pwede namin lang nakita ko lang mga picture. Happy birthday ko na sa iya cousin, nga si Andrea Suarez, taga Villamonte. Happy birthday, Andrea! Suarez. Yes, Suarez. Sige, Action Boy, go. Sakay Zoraida Lucero. I'm here again to greet you all a happy morning. I'm watching and listening to my number one Action Balita news update. Love you. Good And morning, I good sa imo always dara Zoraida Lucero. Thank you, Ma'am. Zoraida. Darwin Maalat, maing agaman. Yes. Araman Action Boy si Sir Nonito Novero. Kagi na siya kadto di Action Boy do calendar to blaging ko ayam mo. Silingan ni siya mong. Nansilingan. Yes. Sa kwan do sa Region Pearl, de? Hindi, nalipat ko Disi ka kwan? Nalipat ko. Basta nalipat somewhere in Mansilingan. Correct. Sige. Sa kay Kelly Jelly, dira sa US daw. Sige. Anyway, good morning, man. Kay sa akon mga batch da sa kuana, sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning sa inyo tanana. Kag sa mga VPA, Bacolod Parole Operation Office number 1. Good morning. Okay. Morning. Mas nga BPA ko na mo nung Bacolod 1 number 1. Di kami Bacolod 2 na mo. So nami ara kami nga mas may chant pala kami, may regional congress kami. Di kami sa Bacolod 1, Bacolod 1 number amo na mong chant. Siling sa Bacolod 2 sa mo nya nung amon man ko mo ninyo Bacolod 2 number 2 ay nya. Hindi mo. Kalay. Hindi mo. BPA nagali no. VPA. Volunteer Probation Assistance. Nan. Kay Filenora Oliveros, good morning liwat. Franco Villanueva Osorio, good morning man liwat. Dera sa imo. Tita Huka Tangata, pag mamati lang siya kuno sa aton nga kadula ya pagka homesick. Sa New Zealand di siya mo? Yes. New Zealand. So, taga din kaya si ma'am. Ma'am no? Titi Huka, tita ngata. Hindi ko ba sigurado kay Iceman man ni Iyakwan. Iceman, ti lalaki kay Kasi, man. oo. Hindi mo pwede Ice Lady. Ice Taga din woman. kaya si Sir. Hindi ko kapamangkot. Doon sa Drisa Negros, Sige, sir. May lang ka pagpamati, sir. Standby na sa mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagapabilin ang kumpiyansa ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga damlag lamang ginpakabalaot bangod sa pagbalibad nga ipagawa ang presyo sang pagbaklon nga COVID-19 vaccine sang pungsod. Sunod sa Presidente, handa siya nga itaya ang presidency para mapadudan nga wala sang korupsyon ang plano nga baklon nga bakuna sang gobyerno.
Duga pa sang presidente, napamatudan sini ang kapasidad ni Galvez sa itong Marawi siege tungod ginhimo sa opisyal ang tanan sa handom nga magmadinalago ng gobyerno batok sa mga terorista. Plano sa Department of Health o DOH nga rekomendar ang postponement sa implementasyon sa pagpanubo sa edad sang tugutan nga makagwa sa mga lugar nga ginpaidalom na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Sa public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga tungod ini sa report nga may mga minor de edad ang natapikan sa UK variant coronavirus. Sa tong Sabado, ginpahayag sa DOH nga 7 sa 12 ka kaso sang positibo sa UK variant sa Bontoc Mountain Province ang mga minor de edad o kung nag-edad sang 5 tubtob na pulo ka tuig. Madumduman ginanunsyo sang Malacañang nga gindesisyonan sang National Interagency Task Force nga pahalugaan ng age-based restriction sa MGCQ o kung MGCQ areas umpisa Pebrero 1, 2021. Ginaduso naman ni House Committee on Ways and Means Chairman Joel Salceda sa mga economic managers ng gobyerno nga ipreparar ang national vaccine logistics para sa marasig nga distribusyon sa COVID-19 vaccine sa bilog nga pungsod. Suno kay Salceda, dapat himuon ini nanday Finance Secretary Carlos Dominguez kag Budget Secretary Wendell Avisado. Magluwas diri ginapanugyan man sang kongresista sa local government units kag Department of Health nga maghanda sa pag-abot sang bakuna. Paatag ni Salceda, katunga lamang ang problema sa magbakal sang bakuna kung ikumparar sa pag-umpisa sa pagpanagtag kag mas dako ang mahimo madula sa pungsod kung ulihi nga madulong sa publiko. Ginehemplo ni Salceda ang natabo sa Estados Unidos nga 16.5 milyones ka doses lamang sang bakuna ang napanagtag alin sa 35.9 milyones doses nga ginbakal tungod sa isyu sang backlog pareho sang kakulang sa personnel, storage kag vaccination sites. Ginpahayag ni Health Undersecretary Dr. Mirna Cabotaje nga ulihi ang mga personnel sang Department of Health sa mga health workers nga magabaton sang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Cabotaje, prioridad sa gobyerno ang mga health workers nga yara sa health facilities kag ang kalakip sa contact tracing, testing kag nag-atipan sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Dugang pa ni Cabotaje, lakip man sa prioridad ang mga nagatrabaho sa rural health units kag sa barangay nga una ginakadtuan sang pasyente kung magbatsyag sang sintomas sang COVID-19. Sa nabaluan target sang Pilipinas nga mabakunahan ng 50 tubtob 70 ka milyon ka Pinoy subong nga tuig kag ginapaabot nga may 50,000 ang una mabakunahan sa bulan sang Pebrero. Ginpahayag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga nagapalayo ng handom sang Duterte administration nga mapanubo sang 50% ang hunger rate sa pungsod sa pihak sang report nga pagsaka sa presyo sang nagapanguna nga mga balaklon. Suno kay Nograles, napaslawan ng gobyerno nga makapatigayon sang Expanded National Nutrition Survey para sa 2020 bangod sa health protocols nga ginpatuman tungod sa COVID-19 pandemic. Apang sa karon gamiton sang gobyerno ang datos gikan sa Social Weather Station Survey bilang basihan sa masunod nga tikang para matutukan ang hunger rate sa pungsod. Sa madumduman, nagwa sa resulta sa Nobyembre 2020 nga survey sang SWS nga ang hunger rate sa pungsod nagnubo sang 16% gikan sa 30% nga na-record sa bulan sa Setyembre sa pareho man nga tuig. Ginaduso naman ni Cebu Representative Eduardo Gulyas sa Department of Education nga maghimo na sang plano agud mapaayo ang pagtudlo sa English sa mga eskwelahan. Ginkadismaya ni Gulyas ang damlag lang resulta sa International Mathematics and Science Study sa diin pinakanubo nga score ang nakuha sa grade 4 students sa Pilipinas nga kalakip sa 58 ka pungsod nga partisipante. Suno kay Gulyas, dapat himuon medium of instruction ng English sa tanan nga school levels. Palayag pa sini ang kapigaw sa pagbasa sa English language kag comprehension skills may dakong epekto sa paghibalo sa estudyante sa math kag science tungod hindi nila mahangpan ang mga pamangkot. New Zealand, diwat naka-record sa COVID-19 case, makaligad ang duha ka bulan. Samtang fans ng Korean girl group nga 2NE1 na-excite sa liwat nga pag-upod of the night nila. Kag tips para mangin maayo nga roommate ko naga-estar sa dorm. Ang detalye sa atong dugang nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa atong mga balita nga una nabatian.
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang aksyon Sige. Alright! Sa aton mga ka-aksyon, yung nag-upod sa gyapon sa aton kay si Sir Nonito Novero, Action Boy, dara siya sa may Grandville 1, Mansilingan. Correct. Kagilo ko na sa iya wife nga si Ma'am Helen. Lourdes Bronzal, good morning Ma'am Lourdes. Dara sa may Barangay Monte Vista siya. Kaya si Te Hoka Te Tangata Action Boy, si Sir Te, taga Bacolod siya gali. Correct. Si Ma'am Gracia Retar Vidalia, good morning man. Christine Minyes Villalobos, good morning. Kag sa tanan ko nga members ng Energy Fans Club, naga-monitor sa dra sa may Pandanon DSB. Yolanda Galiegar, good morning from Barangay Villamonte. Alex Monteza, happy birthday liwat sa abyan niya nga tumandok sa Mabini Coral Barangay 30. Si Guillermo Clarito. Okay. Sige. Kay Maria Teresa Hofelenia, good morning. Okay. Been living. Si Sir Te ni Black Action Boy, nag-start siya sa New Zealand for around 15 years na. Dugay na. Dugay naman no. Lawig naman no. Lawig na. So mo na nga ka homesick ka man mo? Yes, Black Action Boy. Kay bro ko Jose Vicente Estemar, good morning dra sa imo. Kay Shabina Aquino. Sherlyn Aquino. Sa Sandom, ko ganyan place ang Action Boy, ang New Zealand. Yes. Magkadto ka niya, apit ka to kay Ti Tahuka, Ti Tangata. Haba ko kay tani, migrate ko to, maskwela. Migrate, maskwela. Kaba ko, hindi ko mabiyan ang Action Radio. Kalay! Hindi mo dorsaw. Remia Garcia, good morning man. Kay Gracia Hareta Horvidalia, of course. Christine Menyes Villalobos. Hindi ka na to man. Yolanda Alcayaga Galiegar, watching from Barangay Villamonte. Kay Robert Hilzinger. Okay. Kay Sir Noel Amar Pagit. Sugar Spices Alba Honeybee. What are the two best part of the wedding ko no? Sinambal? Si Noel Amarga mangkot niya. What are the two best part of the wedding? Ang answer ko, buwas ko ihambal. Ti buwas ko man basahon na. Sige. Okay. Buwas lang wala problema. Richard Diet Pacheco. Lani Ortega Mahinay. Okay. Maria Luz Grijaldo Macunat. Florida Gumban Gargalicano. Good morning ko sa science teachers sa Bacolod City National High School. Ay, good morning science teachers. Yes. Sa Bacolod City National High School. Gusto man? Ha? Gusto man? Oo, gusto eh. Siyempre. Ikaw pa ya, Boy D. Oo. Sige. Kay Martina Joy na Luis. Good morning. Buntilaw and na Luis family Action Boy. Good morning, guys. Sige. Okay, standby na kita mga ka-aksyon sa atong dugang mga balita.
Aksyon! Balita Morning Edition! Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye balita international, liwat naka-record ang pungsod New Zealand sa coronavirus case matapos ang 2 ka bulan nga wala sang man report nga ginigo sang balatian. Base sa report sang Health Ministry sa ka-56 anyos nga babayi nga gikan sa Europe ang nagpositibo matapos ang napulo ka adlaw nga isolation. Gilay naman nga nagpatuman sang contact tracing ang gobyerno matapos nagbiyake ang babayi kag iyaban na sa naminhan nga bahin sang Auckland. Base sa report sa Disyembre 30 nag-abot sa New Zealand ang nasabit niya bago nga COVID-19 case matapos ang 4 ka bulan nga pagtiner sa Spain kag the Netherlands. Sa Enero 13 naman, sa na-discharge siya sa quarantine sa isa ka hotel. Madumduman nga Nobyembre 18, 2020 pa sang ulihin naka-record sa COVID case ang New Zealand. Na-maintenar sa gobyerno ang manubo ang kadamuon sa infections nga naglabot lamang sa 1927 kag 25 naman ang ginbawian sang kabuhi. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, ang Suzuki Philippines Incorporated, nga muning Pioneer Compact Car Distributorship sa pungsod, nagtapos ang 2020 nga may pinakapataas nga na-record nga market share sa kasaysayan sang kompanya. Nga nagdangat ini sa 6.3% pagkatapos nga nakabaligya sang total nga 15,515 ka units. Ang Ertiga mayara ini sang 24% nga total sales, ang Kerry may 14% nga total sales, kag ang all new Espresso 13% nga total sales, kag amo ang top sales driver sa laing nga tuig sa Suzuki. Ang SPH nagapabilang gyapon nga nagasalig nga mandalay lang momentum tugtog sa 2021. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar mayara karon baylo nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 23 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Alright, sa ato naman yung balita, special Action Boy, nalipay ang fans of course sang una Action Boy sang wala pa ning mga Korean group la sa mga BTS, mga Blackpink, mga ano pa na ganing iban gani. Ano gan sila ni Nancy bala? Hindi Nancy Pinay ha. Momoland. Mga dali na lang tani ginunahan mo muna ko. Kaya ba sila iba yung bala? Si Makati bala yung bala. So, ang Action Boy, ari na niya. Kasi Nancy daw nag-artist daw na may kontrata natin sa Pilipinas nga na itong movie. Itong movie siya. Ano yun to? Way ko ka, gida. Sila ni Action Boy, sila ni una, ganyan nagsikat Action Boy nga group, ang inibalang 21. Ang kilala ko gidi nga member nila Action Boy, si Sandara Park. Pero apat ni sila ni Park Boom, si CL, kag si Minzy. Ang mga ganyan pinaka-favorite sa una yung Action Boy, sa mga sa antes pa ng mga BTS na Action Boy, sila na niya, ari na ni sila 2010 pa lang. So, isa sa mga nagsikat nila ang kanta Action Boy ang I don't care, amo na siya. Kag ang, okay man, 21. Basta may mga ay, nakanta mo mga Fire na I think ang title sila eh. Hindi lang ko sure ka daw nalipat ko sa mga pro sikat gini sila sa una yung Action Boy. So muna nag-upod sila liwat pero hindi as a group nga mag-perform liwat Action Boy ha. Kundi mag-celebrate sang birthday ni Minzy. Nga mo ang pinaka young bala sa ilang group. Ang mga fans, of course, syempre nalipay, gede nga nag-updanay sila. Kaya nag-post si Sandara Park sang picture nila nga nag-updanay sila sa birthday. Iban mga fans gamba tani comeback bala ko no ha. Wala lang nakabalo kung ano gin man kaya na-disband gini sila Action Boy. Kasi nalambot sa oo. Sige, yeah, mabalik naman tabla tapos sa oo naman ta. Hindi naman So, 2016 Action Boys na disband din sila. So, 5 years na. Diba? Nag-disband sila, nag-single-single, nagkawa na sila, solo-solo. Do ka, amo na, kag do may issue to sang una. About man to sa entertainment, nila. Basta, ilan na lang to Ilan lang to. Sige. Balita sa sports. Nagapati si UFC President Dana White nga one-sided lamang ang natala ng engkwentro ng the 5 Division Champion Floyd Mayweather Jr. kag sa internet sensation si Logan Paul sa isa ka exhibition match sa Pebrero 20.
Si Mayweather nga may 15-0 nga record antes ni magretiro ang paborito karon ikumpara kay Paul nga mayara lamang record nga isa ka pierde pa lang bilang professional boxer. Wala pa sang daog. Sa piyak mas bentaha si Paul sa pag ini siya mas huban, mas mataas mas malagba naman ang kamot niya sini. Ginpahayag ni White nga hindi ni magamit sang YouTuber sa tiyon nga magatubangay na sila ni Mayweather sa boxing ring. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Monday, everyone! Of course! Kag sa aton yung balita espesyal, nga gamahon. Ano ba? Duway kayo balalipay. Monday po, dapat ya energetic ka man na. Noon sa mandi ayo. Sige. So, sa aton yung balita special, Action Boy. Dahil lang. Ini ba lang mga tips, Action Boy, kung paano ka mangin maayo nga roommate, especially kung naga-dorm ka, naga-apartment, or boarding house, ano pa katawag, Action Boy. Especially sa mga nagaplano, bala subong, isa sa mga New Year's resolution, abi nila nga, do maano na sila, independent na sila, Action Boy, sila parents. Sa Amerika, Action Boy, once mag-18 ka na ya, pwede ka na ya kalayaw ya, kung lakat di ka na gusto ya, mga lingga na to. dasin nga balay. I don't know kung kinapahalin gina Action Boy, or pwede Why man ginapahalin, kundi nga, kung ara ka na ya sa kung ano ka na bala, kung of age ka na, kagara ka pa sa parents mo ya, daw iban mismo daw ginahikayat, daw ginayaguta ka sa iban mo lang, ara ka pa daya sa kay mama mo. Mo nang edad mo, ara ka pa daw mo na bla, daw ginayaguta kaya. Okay. Tiyan mo na yung American nga culture, Action Boy. Diriya sa Philippines, ay bisan may bata na ara jampon sila parents. Malaka closely knit family kita bala nga bisan tigulang ka na, may kabataan ka na, isa do ara ka pagyapon sa ginikanan mo. Sa Amerika ya lain. Sa amon to sa Amerika lain. Oo, pagka may of age ka na ya, inanglan niya sa kuan ka na ya, separate ka na. Tingala ko ari ka di dayon sa Philippines. Tingala ako doon sa Pilipinas. Tiyato lang to yung mo parents sa umari ka. Nag-enjoy sa ila tiya nga mga benefits. Pagpanguma, kag pagsagod sing candy. Kamusta na to ring candy mo? Ang ginbakal mo sa nguna sa karaban. Ay pa ko gani ka kuan ko kumusta na to ado. Ay hala, basi nakaldireta na to. Do, lawig-lawig naman ay. 1 year na no? Sobra na. Pila to kabilog daan bakal mo do 3? 5 gali. 4 gali. 4. Tiba sinagwalo na to siya. Kasi nag-4 man gyapon, kasi nag-3 na lang. Kay giniyaw or ginbaligyan. Wait ko to update ako. Charot. Tiba ko to. Namangkot si Bia kon pilang order ng ensaymada. Dri ko gidilawag. 20 to kabilog pare. Basta lang daton nga group chat daton nga ang chat ko mo. Perfect. Okay. Kag isa ka tray of fooding. So, Action Boy, mga tips sa manog saylo palang bala nga baguhan bis sa mga rent Action Boy, especially kung may roommate ka. Actually, ang mga amo ni Action Boy nga may mga roommate, usually mga estudyante ni. Kaya ang iba niya nga may mga work Action Boy, tamaran na. Kagi ka man na? Nga mo na kuan ka man board. Yes, of course, ang college ko, Action Boy. Kaya usually, basta mga estudyante, bed spacer ka lang ginaya. Kaya mahal ko magkuha ka sang room ikaw galing nga room. Ate, amon Action Boy, usually ang may mga work yati, amon na gusto na linong yung mong tamaran nila sa mga estudyante, nga mga estudyante, dahil galong gid man na ya, especially kung during exam, may aradan katuon niya, ginalawag nila ya. Magtuon sila, meron man katuon Action Boy, nga music lang sila ya, makatuon sila, no? Sali-sali. Meron ka mag-memorize, ginalawag yan mo, marang vocal, ginahambal ya, blaya. Oral, basta ginahambal ya. Oo, ginahambal ya, ang iya yang 10 types of hair. 1. Gama mo para balaw. 1. Dama mo na sa'yo mag-memorize, no? Sige. May mga types of... Imo sa una mag-memorize ka, anong imo nga technique ya? Tiyan mo man na, ginalawag ko man. Ginambal mo gid ya? Hindi man ka, Iba naman yung Action Boy, kakaon sila. Chocolate, or something, Ako sa una, man kung may ginamemorize ko sa una nga mga speech pala,
Hindi nga mga gintra ko na sa mga kuan mo, mga kuan bala ng oration, mga muna. Mag-memorize ko gani na, gilakat ko sa tunga dalan. Ela, hindi man delikado. Alang-alang malakat ka dahil mo nga mislaki mo, lakat ka man da mga tag-alas 10 ng gabi, alas 11 lang nga sa una. Delikado. Sa una, hindi pa na yung damo, sakyan mga muna yung chimpo na mo niya, kapit bento sa amon niya sa bago, hindi pa na As in, sa tunga sang dalan. Oo, sa kurit kinabla. Sa kurit. Tapos, dako na lakat siya, tapos balik ka, walang kabulig si Mado nga ma-memorize mo yan. Wala, mga lakat ko na, tapos ka ma-memorize ko, orally ginaambal ko nga ako ng speech. Na, mukha na yan, hindi ka sa CR. May lang wala ka man gindakop sang tanod. Wala pa to curfew. Wala pa to tanod, wala pa to curfew. Wala pa tanod sa muna. Wala pa to curfew, ya. Buti pa si may curfew. Sa Chimpo, bala ni past president, Marcos, may curfew bala. Past president, Negros Press Club. How? Former past president and former president. The Negros Press Club. Kag nagtaliwa na initiation boy. May curfew so na way back in 1972. Okay. What? Okay, sige. No problem, Action Boy. So, una, Action Boy, dapat matinlo ka, Action Boy. Siyempre, hindi lang sa imo lawas, kundi sa imo man sa imo ginatulugan, or sa inyo ginaistaran. Kay, it doesn't mean nga imo nga roommate, kabalo magtinlo, ati siya na lang, kay kabalo man siya magtinlo, siya lang patinloon ko. Take isa, ang isa mapuno man na, Action Boy. Hindi ka rin malikawan, mga away-away, Action Boy. Sa kwarto. Usually, mga bed space, usually mga 4 ka mo dahil, no? 4, usually, 4. Depende, meron man 2 lang. Meron 2, meron 4, no? Di ba? 3, 5, meron pag dyan 6. Butok na ginayano. Pero lapad naman yan. Okay na lang ganun yung mga babae, kaya mo na yung nakunan yung mga tinlo. Yan, sa mga lalaki, ginakunan pa na yung kinanan, tail mo, hindi baho. Hindi wala. Sa mga lalaki, yan mo na yan. Mag-uba, tennis, bla. Delikado. Especially ang mga nag-basketball. Pag di makakakuha ka na yung mga lalaki. Inuba na isang kanya ko na nag-basketball. Delikado, Action Boy. Kaya na, so kinalaman tinlo kasi mulawas. Kag magluwas dira, likaw nga i-tolerate mo makagalingon sa pagkatamaran. Kung sa inyo balay tamaran ka, dapat dra sa inyo mga boarding house or dorm or apartment, dapat mangin mapisan kaya, Action Boy. Kay ikaw lang dang gagawi mong wala daya sang ginikanan mo nga magsunod sa imo nga kalat sa imo lapta. Correct? Ako so na gani sa mga ako so na kung di ka board ko daw ako lang sa kwarto blaki daw hindi magitsa ko na so may mga upod ko nga mga bahay pero tos la sa babaw. Isa sudlong ko dala sa akong kwarto ginatinluan nila akong kwarto kanya mo ka man di ko sunod pang so nga ako daw mga panglabhan nila. Wow. Langga ka to sa mga boardmates so na mga babae kita ko lang tong lalaki so na mo. May lang wala ka nag-agi. Wala ka man di ka panghimo sa iyong mga kartuman. At least nga tinloan nila. Especially ko ikaw ang ilang nga bunso-bunso bala. Hindi man bunso-bunso. Kundi mga classmates ko man. Kundi, tuwi ka man di ka pa guro lang. Tuwi ka pa, hindi ka panilo yung basta ka kartuman. panilot. Saya kami mga 20. Kagakawin. Why? Basta manilot ako kay Renato. Renato pa, sorry. Mga lan for sure. Basta ginlo. Tatubla siya. Kay Dukis. May mga 20. Nagkakabili sa bulsaya. Ay, kay ginto ang phone. Huwag kay way kabalo. Ay, kalain. Pag kay way kabalo. Nga layo inyo balay sa una. Gaboard ka pa, Okay, sa bago. Okay, sa bago. Di nga gaskwela. Gali. Sa Agustin. Okay. So, layo gin magali. Do kakapoy gin man pulion everyday. Pero may classmate kay Action Boy sa una gapuli gid siya bisan pulo pandan pa siya. Kag Valladolid everyday gid sila gapuli. Sa una may mga service man mo. May mga service may mga slakyan sa una hindi pa sayo man hulat nila mga estudyante. Nakontrata nang daan. Bali kay service mo na sa kada gabi. Bali sa mo na yung sa una kagi mo ko na mo nga amo na nga kuha na mo na nga slakyan. Balaan na kung sino masalakay na da. Kumbaga na nakakontrata ka na da service mo na siya. Ay perfect. Tanong ba yun monthly? May araman nga adlaw bayad ka everyday. Okay. Kaya sa mo to sa unang uso man monthly. Daw mo na ginahimo mo nga service. So next, Action Boy
hindi ka magtuman kagahon. Nan. Kutib-kutib lang. Oo, gamay-gamay lang. Magtuon ka, kutib-kutib lang. Kaya hindi man bisan magtuon. Mas, ang mga ibang lang gaubra, balahaw. Kasi bala, may kakatulog na daya mo roommate, tapos ikaw yahala ka pa yahampang sa Mobile Legends or chika-chika. Kapag iya may ka-video call kabi, tapos perte mo, ano bala, harihi, bala? Oo, hindi ka kadlaw, yung kay harihi. So, gani, Teka, irritating na ang isa. Bobongga, bala si R.R. Montua. Please greet me now. Nagpamati siya sa Transistor Radio. Ging kulbaan mo ko dahil kay R.R. Tigreet na siya dayon, Sige, si Please R.R. greet me now. Amog na yung mong. Sige. So, next action boy, mag-ano ka man, malisensya ka man sa imo nga boardmate or roommate, kung may iano ka bala, may bisita ka. Especially, imo nga, imo nga parents or imo nga friends, malagaw sa inyo, malunch ka mo, na. Kaysa una action boy, amon boarding house, action boy. Isa kami ka boarding house, una ni Princess, mong gakad to, nandaan mga classmates sila ni Action Eden, man bala kay classmate kami ni Action Eden, ka Action Dale, sa una. Galuto kami ni Action Boy sinigang, sa apartment. Ako na ilatig luto. Kag cheese stick. So, ang managalisin siya mo ko syempre sa amon nga, iba nga mga roommates, kay kilalahay mo lang sila. So, next Action Boy, makipag-communicate ka sa imo mga roommate. Kay base bala Action Boy, balo ka kung lack of communication kamo Black Action Boy, kaysa aga result na siya sa toxic environment. Wala kamo istoryahan do halos hindi gani magmayng gabi, pero actually Action Boy sa una may ko na do hindi ikabalo magmayng gabi or mayng aga. Roommate mo? Nga siya panabla una ambot do ka siya bla uli ambot. I mean ara na kami tanan tapos wala lang sunod na siya kag lock lang do ka, di ba? Do sa mayng gabi. Doon siya kalibutan. Mga tao Intindihan mo may muna. Ay, kanang insindi kayo Hindi na may kalibutan man sa nga iyabla. Oo. Basi siya self lang siya gamay or basi why siya na mayuhan sa gabi basi. Everyday? Everyday ni mayo yung gabi. Basi wala sa mayuhan sa gabi, wala sa na mayuhan sa aga. So why ka siling mayang aga? Ay, kasubo. Okay, why sa na mayuhan mo? Sige, laban lang ta. And then next Action Boy, hindi ka magpa-delay man sang renta. Magbayad bala rent. Kaya kung sa isa na ka-boarding house, sa isa ka kwartong isa lang mo nakabayad, hindi ba? Ano mo na? Mayara mo na Action Boy. Kay mayara iban nga, na ano bala, para sa amon, sa una, apartment to amon, dubali ang apartment na, may tag-iya, ginparentahan niya pag bed space. Okay. So, syempre, tingob ang bayad niyo. Hindi ko isa-isa yung mong gagabayad. So, dapat hindi ka magpa-delay para at least smooth kag maayo ang lakat sang Simpos ang binaranday, bayad ka man. Bayad ka man, di ka na magpadugay-dugay pa. Correct? Sige Nasaan na pagid? Wala na siya? May dugang ka. Kaya board ka pa sa una, basi may dugang ka. Amo niyo, kung magluto ka, sa kupa man ang imuupod. Amo na ganay mo, sa una sa muupod ko, ginasakop ko na nila. Ay, sakop. Sa kanami, yung mga upod ko to sa una. Kasi una, may gaboard ko sa una, may ara ko nga mga upod nga daw, mga kuhanis lang mo daw, sisters sila. Tatlo sila ka mag-ulutod ng mga sister, mga babae. Nga, amo na, magluto, isa sa kupon nga nila, isa pang himuso nilang kwarto mo. Nakasadya lang na sa Action Boy lang nga gamot-amot. Kamu, makatipid, kagaya kayong maamot mo, mga 10 pesos lang, may utan ka ng kanon, di ba? May araman ko sa una. Or 20 lang. May araman ko sa una, boarding house nga, duha kami sa isa kwarto. Tapos ang amon nga landlord, pero miya lalaki ito yan mo. Pero miya kami ginatawag. Mahawak mo diyo. Libre. Hindi tanay magluto kay manawag na sa dugay-dugay. Kaya ang landlord naman to daw, laon nga lalaki. Daw mo sa daw isang pamilya, guro bala. May pamilya, sa daw wala silang gurulupod. Hindi na magluto, pamahaw, buwas kay maulat at tuwagaro ni Kono. Ayan. Kung kisa wala, pas mo ka mo. Soup ay. Usually hagaro, otherwise hindi man sa kapamahaw, kundi kami basta nga hagad na saya. Dali ka mo diyo nami pa na sa pamahaw yan, dante kundi malibre ka da. Ngita kayo. Kaya mo nang mayad, Action Boy. Kasi una ka dan, kuhan man mo ng survival man sa una, sa estudyante lang mo. Correct, na siya Action Boy. Basta sa mga estudyante, subong, kapin pa ni nag-board bala,
ang eskwela nyo ni hindi niya loglahog mo. Sabi nyo kung napangitaan ka mo sa mga parents nyo. Sabi nyo kung Ano to man? kibot ko sa... Kibot ko siya? Sabi Buhay na siya nyo, balbas? perti mo na nga pahingma kasi ginikanan nyo mo. So, kinanglan, sabi nyo, ang ibadla, gaboard na sila kung hindi na sila kakadto na yun. Na kung hindi ba kakadto, may mga other activities na sila nga outside na sa eskwelahan ng mga activities, bla. Nga ay kabalong ilang mga parents. Okay, nanglan na namigin no kung mag-eskwela ka. Namin niya kabalo yung parents. Kaya kabalo yung galing ko kabalo na di mo masugot. Ikaw dabo ka man sa una, guro. Ay, hindi with man action boy. Mamaya Kaya sa una, every after NSTP, kapuli, kaya dahil action boy. Puli, kaya dahil action boy. May mga obligations pata sa himamaylan man sa una. Sa una, SK chairman ka to sa una. Hindi, ako tong kapitan sa una, sa karaban. Kalay. Gintukuan mo gina mo obligation sa una bilang ano ka to, third runner-up sa Miss Carabalan. Wow, sarap. First runner-up. First runner-up ka. Banana Festival. Sa mo nang namin mo mga obligation mo as the first runner-up. Oo. Kapang hagbas ko banana. Charot. So, muna Chaction Boy. Well, anyway, tiyan mo na sahin ang aton nga kung gaboard kita, kinanglan mangin maayo kita sa aton mga boardmates. Of course. Hindi ka na mag-sinuplada. Kaya hindi ka na maayo. Especially, kung in time kinanglan mo sila, especially kung ginahilanat, kabing ka kurog-kurog ka na da. Tapos nang wala may mabulig sa mo. Sige. Okay. Stand by. Sige, standby na sa tuntugang pagpangalagad. Magabalik kita pagkarapos ini. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang trop. Sige, Action Radio Philippine Standard Time. 1 minuto na kaligad sa tagna ng alas 8. Good morning dira liwat sa kay Victor Tugaf, no? Sa kay aring bigo sa pag-ibig, anong bigo sa pag-ibig. Sinong bigo sa pag-ibig? Ang yang kwan, ang yang yang profile name. Okay. Bigo sa pag-ibig. Nga how? Nonoy Tahones, Mayang Agaman, Non Estanyol, Melchorita Ferrer, kag kay RR Montua. Salamat kuno sa imo pag-greet. You're welcome, RR. Actually, na-message ako. Mabaya salamat, Palangga. You're welcome, Palangga. Palangga, anay kami duwa ni RR. Ang bigo sa pag-ibig ni si Edward Sitoy from Barangay Santol. Okay. Okay Kagina, bala sa entertainment, di ba? Di ba ang kanta to? I don't care, nag-comment kili si Dennis. So, wait na basa. Ano ko na? Ang bayan natatawa ko, ila pagin na. Sa kwan na yan. Lain naman na yan, de. Sa yan ni Fred Tanupio naman, Hindi natatawa ko, hi. Amo na dapat. Hindi, Lain na yan kanta ya. Ano na yan, Doka. Nasa yan sa mga nakadrugs, hindi. Mga addictos, nosotros na yan, nosotros addictos. Sige. Really match ko na si Miss Jean Oy si Sir. Sa pag-board siguro. Ate, sige. Okay na? Sige. Standby na kita mag-action sa action hotline. Kamangin kaupod duman natin sa mga si action Brian Morden. Actually, okay na siya.
Sige lang. Anyway, may mga okay. kwan pa man tada, may mga obligasyon pa man kita, no? Oo. Inyong pamatiyan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Tungkol gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.